Kagyari naman ang pabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyo sininga weekend. Ang iban sa ato nangin plantito kag plantita sa peak sa pandemic, pero ang isa ka sila nun pinasahay ang ginsagod nga tanom sa tunga-tunga sa pandemic. Nagsugod siya sa pagpananom sang grapes sa ilang ugsaran. Subong, nag-harvest na siya sang grapes kada 4 ka bulan. Hindi man kuno amo sina kabudlay ang magpadako sa mga puno sang grapes. Kadtuan tang iya nga balay sa Sabado sa tripping ni Ruming. Sa linibo nga man nag-evacuate sa pagluntad sa encounter sa Barangay Carabalan, Mamaylan City, may mga kabataan nga nahalitan, wala maka-eskwela, nangin saksi sa sunod-sunod nga mga nilupok sa lugar. Gani isa ka grupo nagpadala sa mga stuffed toys para sa ila, para bisan paano mabuhinan man ang trauma nga ila inagyan. Aton kinalahon ng ilang grupo sa Domingo sa Baganihan.